Sa number 3, maestro patay matapos ginpainom sang muriatic acid. Napasaka na subong nga Lunes, Hunyo 15 ang kaso nga murder batok sa 24 anyos nga estudyante may angot sa pagpatay sa isa ka maestro sa barangay Alihis sa Bacolod City. Apang sunod kay Police Captain J.R. Reyes, ang hepe ng Station 7, mag-a-avail isang preliminary investigation ang suspect na college student kundiin magasabat ini sa sulod sa napulo ka adlaw sa complaint batok sa iya. Sang Biyernes may nabatian nga komosyon kag linagapok ang mga tupad balay sang biktima rason nga nagtawag sila sang pulis. Sa mogaling nga tion, ginaguba na sang suspect ang kisame sa pagtinguha nga makagwa. Pag-abot sang pulis, ilan naabta ng suspect nga yara pa sa sulod sang balay kag didto man nila na diskubrihan ang bangkay sang biktima. Base sa inisyal nga investigasyon, ginpainom sa muriatic acid ang maestro. Isa na katuig nga kilalahay ang suspect kag ang biktima. Makapila naman ka beses nga nagakadto ang suspect sa balay sang maestro. Sa pagkadakop sang suspect kag pagpasaka sang kaso sa iya, makabig na ini nga crime solved suno sa hepe. Ang atong mga community, yung mga neighbor, nakabati sila sa mga kalabog, sang siguro mo to ginguba niya ang ceiling. So amo na nga nag-report sila sa pulis. May komosyon. Pero pag-abot naton, amo na kasapuan naton dito. Dako gid ang factor, kag dako gid ang kuan sang aton komunidad, kung mayara gid nga cooperative operation sang aton nga komunidad, the swift response sang aton nga police kung may mga information